Ginpakamalaot ni House Prosecution Spokesperson Spox Barbers si Vice President Sara Duterte bangod padayon ini nga wala nagatambong sa impeachment trial. Sunod kay Barbers, hindi dapat pagpilion lang ni Duterte kung saan o lamang gusto sini magatubang sa proseso. Pahayag pa sini nga ang Senado bilang impeachment court among konstitusyonal nga lugar para talakayon ang mga reklamo sabton mismo sa Vice Presidente ang mga alegasyon batok sa iya. Samtang ginpahayag man sa kanang mga opisyal sa gobyerno ila pagkabalaka sa ginatawag nilang double standard sa paggamit sa 125 million pesos nga confidential funds ang opisina ni Duterte. Nagpanawagan naman ang mga kritiko ni Duterte nga magtambong sa impeachment proceedings kagatubangon ng mga alegasyon batok sa iya. Subong adlaw Lunes padayon ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa ika-16 nga adlaw sang trial ginapaabot nga bagapadayon sa pagtalakay ang Senado na hanungod sa mga alegasyon bato kay Duterte labi na ang pagkamit sang confidential funds ng Office of the Vice President kag sang Department of Education. Ang impeachment trial mabatian live kag malantawan man sa tanan nga digital platforms sang Bombo Radio Philippines.